Mga ka-K5 bangkay sang caretaker nga nasapuan sa distrito sa Arevalo. Tatlo na kadlaw nga patay. Nagakagnas na ang lawas kag nagapanimaho na. Ining sitwasyon sang caretaker nga si Honey V. Victoriano, 36 anyos, sang nasapuan nga wala na sang kabuhi sa barangay Santa Cruz, Arevalo. Alaw na sa hapon Marso 9, 2025, una nga naturpang dansang iya nga abyan ang mabaho gikan sa sulod sang balay. Tubtob na tukibahan sa sulod sang iya nga kwarto. Nagakulob, wala sang bra pero may underwear naman yung pangidalom. Pero sandig sa investigasyon sang pulis, sang Marso 7 sang ulihi nga nakita nga buhi pa si Victoriano, kag posible tatlo na kadlaw nga patay. Mahayag naman sang iyang abyan, may ginapat sa gini nga kaangay sang pagubo, kag anay naman nga nagpakonsulta. Maibaluan nga 20 na katuig nagapang amo si Victoriano sa Arevalo, kag tumandok gid siya sa San Remigio, Antique. Pag-abot namon, na-notice namon yun man nga ara pala na sa sagwa, grabe ng baho. May angat ang kantahan, pagsulod namon, nakita namon nga daw gahapa nga may basa sa salog. Tapos underwear lang yung nasuksok ya nga sa ano lang, pangidalob lang. Kag mga ka-K5 na nasa puneraryang lawas sang caretaker, kag natalana ini siya nga ipa-autopsy suno sa kagustuhan sang iya nga pamilya. Balita nagikan sa distrito sa Arevalo. Ako naman sa K5, Aaron Refollo. Para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kang Kalingawan si Luilo, number 1 na kita, K5 News of Am. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.